Ginhingyo ni former President Rodrigo Duterte sa appeal sa chamber sa International Criminal Court o ICC nga hindi na naman ini magtambong sa pag-deliver sa chamber sa ila desisyon sa Abril 22. Ini nga desisyon ang naangon sa apilar sang kampo ni Duterte nga nagka-question kung may jurisdiction gidman bala ang korte sa iya kaso nga crimes against humanity. Wala sang rason nga ginhatag si Duterte apang ginbutang sini sa iya sulat nga gina-waive sini ang iya kinamatarong nga magkadto personal sa korte. Sa baylo nga si Duterte ang iya mga abogado ang magatambong. Nabaluan nga jurisdiksyon among isa sa mga punto nga ginabalik-balikan sang kampo ni Duterte. Matandaan nga una na ginbasura sang pre-trial chamber 1 sang Oktubre 2025 ang among nga petisyon ni Duterte apang ginpasaka ini sa appeals chamber agudi apilar nga balis kanon ang among nga desisyon. Magluwas diri may naunaman sila nga mga petisyon para sa interim release kag health status ang former president. Sa confirmation of hearing wala man nagtambong si Duterte bangod ginapanindugan sila nga wala diya ginakilalang jurisdiksyon sa among nga international tribunal. Ginsiling sini sa pre-trial chamber nga tigulang kag maluya na sa kag ginabaton sini ang posibilidad nga mapatay sa samtang naka-detain sa The Hague, the Netherlands. Nagapatubag si Duterte sa 3 counts of murder nga crime against humanity bilang indirect co-perpetrator sa mga pagpamatay sang ginpatuman ang drug war.